lapi makita sa utang kag hambal gani nila do kadugay kuno ya ang pag-improve sa kabuhi mo kun wala ka nagautang no. Amo na kag importante ang kwarta nga ginutang mo may ara sa katuan nga insakto. Kaya kito ko kaisa bala tinag-utang ka kag nagsulod bala sa isa ka lugar. Kaya ginatayman ka mo 3 ka oras. Pag-on mo sang TV, oh hala! Ano nang gagwa? It's 3 Cock Derby. Nyay! So ano ay mga kaaksyon pag-istoryahan ta subong ang aton nga pizza subong nga adlaw which is November 15. November 15 mga kaaksyon subong nga adlaw 2020. Well, sa itong 1994, November 15, medyo masakit-sakit ini mga kaaksyon kay Mante. Natabo ang makusog nga linog dito sa Mindoro. Amo na masakit-sakit nga natabo sa itong 1994 mga kaaksyon, ano? Sa amuning adlaw or sa amuning pizza. Ang linog gani ang may magnitude nga 7.1. Makusog niya nga naglabot sa intensity 7 kag ginatawag nila nga very strong. Ini siya ang may koneksyon sa 35 kilometros nga kalabaon nga ground rupture nga gintawag nila nga Aglubang River Fault. Sa natabo ang linog, 78 ka mga tao ang nagkalamatay. Nagdangat man sa 7,566 ka mga balay ang nagkalaguba kag ang linog nga ini ang naghatag sa pumuluyo sang tsunami kag landslide sa isla sang Verde. Ang epicenter sang linog mga kaaksyon ang yara sa Alagyan pakadto sa isla sang Verde, ang strait nga nagaseparar sa Luzon kag Mindoro. Ang Aglubang River Fault ang nagpakita sa right lateral strike slip sense of movement nga nagpadayon pahalin sa isla sang Malaylay sa norte sang Oriental Mindoro pakadto sa Alcalde, Victoria sa sur nga parte. Ang takos ng rupture mga kaaksyon, ini nagapakita sang mataas nga horizontal displacement nga 4 meters kag maximum vertical displacement nga 1.9 meters. Tungod sa makusog nga linog mga kaaksyon, ini ang naghatag sang tsunami kag naapektuhan ang Mindoro, Isla Verde, Baco Islands kag Luzon. Ang mga simentado nga mga struktura ang nagkalaguba. Ang kataason sang tsunami nga naglamon sa mga struktura sa igad sang dagat ang naglabot sa 8.5 meters o 28 feet. Tingnan mga kaaksyon, imagine bala, inabalang tubig, halin sa dagat, nagkadto iya sa may higad, dra sa mga butanta sa duta or sa mga resort mga kaaksyon. Ini siya ang nagataas sa 28 feet. Minsara bala, kung pila bala kataas ang aton nga balay, kag amuli nga wave ang magalamon dira sa higad sang baybay nga mga balay. Di taas kaayo mga kaaksyon. And what if kung ikaw bigya katulog? Amo na masakit-sakit dira So anyway, ang tsunami ang na-record man sa Lobo. Basi magsilig ka mo nga Lobo nga inabala nga gapang atake sa kagubatan. Kani mga kaaksyon ang Lobo amo ni isang third-class municipality dito sa Batangas. Kag ang tsunami ang mas dako kumpara sa gina-expectar considering nga malapad kag dako ang pag-iho sa mga bato sa idalom sang dagat. So the more nga grabe ang movement sa mga bato sa idalom mga kaaksyon, grabe man ang pagsuyop sang tubig ito sa dalom, di ba? Dako biyang iyang buka, ti dako man to sang tubig ang pagasuyupon sa idalom. Ti pag na full na galing tubig sa idalom, mabalik ina isbabaw. So magakos ina sa ginatawag naton nga tsunami kag maapektuhan labi na gid ang mga tao nga nag-istar sa higad sang dagat. So amo na mga kaaksyon ang natabo sa itong November 15, 1994
natabo ang makusog nga linog dito sa Mindoro kag 78 ka mga tawo ang nagkalamatay. Well, as we talk about mga kaksyon, bulan sa Nobyembre, hindi man natin malipatan ang natabo sa itong 2013, ang bagyong Yolanda. Ini masakit-sakit mga kaksyon because ang mga tao dito nagkalawadan sang balay, wala sang kuryente, wala sang supply sang tubig, malawig inadlaw mga kaksyon. Antes ang tao nakabaton sang mga ayuda halin sa gobyerno, kag imagine mga kaksyon ginapangita mo dira ang imo pinalangga sa kabuhi kita nagbulagay kamo because of bagyong Yolanda. Hindi mo siya matawgan because nga wala signal sa sinaman nga lugar, Pero balikan ta mga kaksyon, bagyong Yolanda ini bulan sang Nobyembre. Ang Yolanda nga bagyo o kilala sa gwa sang aton nga pungsod nga Typhoon Haiyan ang nabuo sadtong November 3 kag ini siya ang natunaw sadtong November 11, 2013. Ang bagyong Yolanda ang isa sa pinakamakusog na tropical cyclones nga na-record sa history. Sa iya paglandfall, ang natam-an gid ang parte sang Southeast Asia, labi na gid ang Pilipinas. Isa man ini siya sa deadliest nga bagyo sa Pilipinas. Kag sa record mga kaksyon, nagdangat sa 6,300 ang nagkalamatay. So nagligad to mga kaksyon, di ba lang nagsugod ang ginatawag naton nga clearing operation. Kag syempre, prior to that, may ara sa mga clean and green operation sa mga higad bala, sa mga mangroves nga mga area, sa mga sapa-sapa dira. May mga tao nga nakahambal nga samtang sila ang nagahimo sa clean and green operation, may mga nakitaan sila nga mga bungo sang tawo, may mga tulan sang tawo. Kag dito nakahambal sila nga siguro isa ini siya sa mga nagkaladula. Kaya kung i-declare ka mga kaksyon nga napatay ka, ti ara dirang bangkay mo. Pero kung wala sang ebidensya, butang ta wala dabi sang imo nga mga butang ta gamit or butang tang imo dira nga mga tiil wala dira or imo dira nga ulo mga kaksyon. Hindi ka kuno ma-declare nga patay unless proven nga ara dirang bangkay mo. So kung wala sa ebidensya, ikaw iga-deklarar nga nadula kag hindi makita na. So siguro according man sa mga opisyales dito sa may Eastern Visayas, amo pa ni siya ang mga gindeklarar sang una nga nadula kag wala makita ini mga bungo nga ilang nakitaan during sa ilang clean and green operation o pagpaninlo dira sa ilang lugar kag pag-maintain sa ilang mangroves. So amo na isa pa rin siya sa ginatawag naton nga deadliest nga bagyo sa Pilipinas. Kag sa record nagdangat sa 6,003 ang nagkalamatay. So ari pratagaan kamo mga kaksyon sa datos ini base ini sa NDRRMC. Ang Calabarzon ang nakarecord sang 3 kapatay kag 4 ang pilason. Mimaropa, 19 ang patay, 61 ang pilason kag 6 ang nadula. Sa Bicol Region, pag sulod di bagyong Yolanda, 6 ang patay, 21 ang pilason. Sa Bicol Region, 6 ang patay, 21 ang pilason. Sa Western Visayas, diri sa aton 294 gali ang patay mga kaksyon diri sa Western Visayas. Ang mga pilason nagdangat sa 2,068 kag 27 ang nadula sa tong pagsulod or pananalasa ni bagyong Yolanda. So area Central Visayas, 74 ang patay, 348 ang pilason, kag 5 ang nadula. Aray ang pinakadako gid nga nahalitan mga kaksyon ini nga Eastern Visayas. So sa Eastern Visayas nagdangat sa 5,877 ang patay.
Ang Pilaso naman nagdangat sa 26,186. Kag ang mga nadula mga kaaksyon nagdangat man sa 1,005. Lumpat naman kita sa may Zamboanga, isa ang patay, isa ang Pilason. Kag sa may Caraga, isa man ang patay. So sa kabilugan mga kaaksyon, iniya 6,300 ang patay, 28,689 ang Pilason, kag 1,061 ang mga nadula. Kag ini base sa gintingob nga datos sang NDRRMC nga gin-update sa tong November 28, 2013 alas 6 aga. So halin sa low pressure area sa tong November 2 tuig 2013 sa Federated States of Micronesia nga pakadto sa west nga parte sa Pacific Ocean nga naging tropical depression antes naging tropical storm kagin pangalanan nga Haiyan. November 7 tuig 2013 nahimo sang mata ka bagyo nga maglandfall sa Pilipinas sa parte sang Giwan Eastern Samar sa pinakataas sini nga pwersa. Pero nahimo sini nga 5 ka landfall sa Pilipinas. Grabe mga kaaksyon ano. Diri mo makita nga madasig kag makusog ining si bagyong Yolanda sa tuig 2013. Kaya 5 ka landfall mo. Anti siya nga nakalabot sa may South China Sea. So dako gid ginahatag sila nga halit sa Visayas nga parte sa Pilipinas, labi na gid ang Samar kag Leyte. Kag suno mga kaaksyon sa UN officials, halos 11 million ka mga tao ang apektado kag madamo ang nawad-an sang balay. So ini siya mga kaaksyon nakalabot pa sa sur nga parte sa o norte nga parte sa Vietnam antes ini siya nga natunaw. Ti imagine bala mga kaaksyon kung ano na ikakusog, kung ano bala kadako ang nahatag nga perwisyo diri sa Pilipinas ni Bagyong Yolanda. And anyway, para tagaan man kamo mga kaaksyon sang ginatawag naton nga listahan sang ginatawag nga deadliest cyclones. Ari base magsiling ka mo nga si Bagyong Yolanda ang naghatag sa may pinakadamo nga nagkalamatay. Pero damo pa naghahambal nga kuno hindi kuno insakto kuno ang data kay may ara pa sang wala ma-declare. Amo na bala anong issue sa tong 2013 sang sumulod si Bagyong Yolanda sa Pilipinas. Kaya siguro mga after 4 days no, ato ba lang nadula na si Bagyong Yolanda, nagsugod na ang looting kag ang mga priso iya nagluluwa sa prisuan. Ting pamangkot dra mga kaaksyon kung ikaw bi priso, masarangan mo nga magtiner dra sa prisuan. Sa amo nakakusog nga bagyo, no? Wala sa pagkaon. Nagwa dagani ang mga warden no. Ang mga priso pa yan. Kalawasak yang mga atop mo. Kung magtinira ka na sa prisuan, gutom kaya no? Pero galing kitang ibanto nga mga priso, nagbalik man, di ba? Kagin surrender nila, kaugalingon nila, kagin explicar ba nila, nga boss, budlay man to magtinirbi sa prisuan, baki wala man to pagkaon, wala man to tubig, wala man to kuryente. Kagton kami sa nabok to, mas magdinggi kami bala. Kag amo lang tumasubo man mga kaaksyon kay di bala nagsugod tong looting pagpangawat. Hindi mo nagidya makontrol ang tao because wala man sa kalanon. Inabalang may kwarta ka man tuod, ang pamangkot din ka mabakal. Doka mo na balang storya no? Dito do nagbalik sa back to zero ang pangabuhi isang tao. Wala sang manggaranon, wala man sang pigado, tanan level. After sang paghagupit ni Bagyong Yolanda, dito dampi sa may Samar kag Leyte. Di wala kuryente. Nami man tod cellphone mong problema, wala man signal. Butang ta nagpa-load ka 300 pesos. Ti paano mo nagamito ng load mo ka wala man signal no? Ang lain pag dati, battery empty ka, hindi ka ma-charge da, no? Okay lang na sa mga, may mga genset, pero galing iti, anong mga natabo sa genset, kiti ginbira mo na siyang hangin kag ulan, no? Nabahaan man, flooded.
So, ari mga kaksyon, sa records ang Pilipinas, ang deadliest gid nga bagyo, ari ha. Amo ining si Haipong. Ini siya ang natabo sa itong September 27, tuig 1881. Ini sa tiyempo pa, buhi pa ni si Jose Rizal eh. Ari pa ni siya sa pananakop sa mga Kastila. Ining Haipong. Kuno ha. Nagdangat sa 20,000 ang mga nagkalamatay sa tong 1881 September 27 ining si Haipong. Ikaduwa diri si Bagyong Yolanda, amo to ginambal tagina. November 7 and 8 sa Pilipinas, tuig 2013. Ang nagkalamatay 6,300. Madamo man naghambal mga kaksyon nga ang mga nagkalamatay kuno naglabot sa 10,000, naglabot 15,000, but we need to base this sa report sang NDRRMC. Kag ari mga kaksyon ang pinakamahal or butang naton nga pinakadako nga napinsala sa mga ari-arian o sa ano mada mga kaksyon nga mga struktura amo ining si Bagyong Yolanda. Kay manti ari ha naglabot sa 95.5 billion pesos ang mga ginpangguba siniya diri sa Pilipinas ni Bagyong Yolanda. Ang ikaduwa mga kaksyon ining si Bagyong Ulysses. Inilang gida, tuig 2020. Estimated pala mga kaksyon, kag ini posible pa i-update ang dako nga napinsala or ang total nga damage ni Ulysses sa Pilipinas nagdangat sa 44 billion pesos. So posible pa ina nga magasaka. Ano mga kaksyon na magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Good morning mga ka-aksyon. So balik na kita sa atong programa, Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. And this time, magatamyaw kita sa aton diri nga mga friends sa Facebook na nag-post sa ilang mga greetings. Okay, so again mga ka-aksyon, don't forget to post your greetings kag ina pagatamyaw naton. Alright, so gina-check pa nato diri ha. Alright, so do not forget, comment lang kamo diri sa atong Facebook Live kay ina pagatamyaw naton. So mag-check pa natin mga ka-aksyon ang aton diri nga greetings. Anyway, gina-greet gali naton ang mga vendors dira sa may Burgos Public Market nga nagapamatid sa aton adlaw-adlaw diri sa aton nga programa. Alright, okay. So, alright, so this time greet naton hi sa kay Apriline Estelier. Good morning, Action Johnny. Palihog ko patamyaw family Estelier. Bayot, always gid kami nagamonitor diri sa Cavite. Wow, thank you layo pa po nagapamati sa aton online. Hi man sa kay Edgar Tanaya. Good morning Action Red. Always kami gamonitor from Candoni. Ari layo man diri sa Negros, Candoni no. Thank you Edgar. Hi man sa kay Alex Fuentes. Nagapamati man sa aton. Listening kag watching kompleto ba? How about smelling? Ati way lang ya ino. Hi sa kay Efren Banag Glorioso. Good morning Action Red, taga Barangay Granada. Uy, good morning dira sa imo ha. Kag thank you sa pagpamati. Hi man sa kay Arlene Niegos Tavera. Also good morning sa kay Embong De Ocampo. Good morning Action Red, ga-monitor kami diri sa may Maaw. Also hi sa kay Kelly Jelly. Happy Sunday Action, Kagawad Red. Stay safe and all Salvadorians. Okay, hi man sa kay Mr. Beboy Villasor of CMO Sectoral watching here live sa USA. Mo grabe US pa. Thank you, Kelly. And also hi sa kay Jose Ronnie Cipriano. Good morning, Paliyog. Tamyaw sang happy 86th birthday sa nanay ko, Rosario Repique Cipriano. Happy birthday sa iya ha. Kag, Sugarito, Kalabayhati, gapamatiman sa aton watching live ha. Hello, Paps! Good morning sa imo, Sugarito, Kalamayhati. Duting kalalagaw, ay di man, di amogin man ay katam si Sugarito
Alright. Hi man sa kay Flores Gabales Neji Yuga. Good morning po. Watching live here at La Castillana. Greet po hinablos ko. Happy birthday. Fitz Kaiser. Fitz Kaiser? Fitz Kaiser. Fitz Kaiser. From Flores Gabales Yuga. Also, hi sa kay Meli Armaiz. Good morning. Alex Fuentes, nag-greet na ni Kagina. Jose Ronnie Cipriano. Good morning man sa kay... okay, nag-greet na natin si Jose. So, ano yung mga ka-aksyon? Kung ikaw mo may mga greetings nga gusto diri ipatamyaw sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again. Comment lang ka mo diri ha. Hi sa kay Alex Montesa. Sanso Jaime Alin or Alilin? Alin. Watching from Houston, Texas. Namin yung mga live sa mga taga-USA, no? Kaya winter na winter, gito sa ila. Diri sa aton hangin pa lang. Sa ila, tibi mga snow. Diri sa aton, okay man. Pwede man na gurong snow lang, no? Inabalang ng confetti. But anyway, madamo ka salamat sa inyong mga greetings. And also, hay ginatamyaw gali naton si Attorney Mark Steven Mayo, isa man sa staff and of course consultant ni Congressman Gregory Sataya, Vice Mayor Elisid Familiaran, and Mayor Bing gapamati man sa aton diri sa atong Facebook Live, gatanaw man siya, and also sa kay Councilor Cindy Rojas, kag syempre Councilor Israel Salanga nga magabulos man sa atong programa Dugi-Dugay. So ani mga kaksyon magabalik kita ha, kag do not forget nga i-post na di mga greetings nyo kaina pag isa-isa ho naton. Thank you. Anyway, nag-live pa kita sa itong greetings. Ginapahabol ko lang gali si Ram Empalmado Turiza. Kag sa mga nag-greet gali dere ha, Kelly Jelly, yes, kagawad. Dira sa Estefania, sir. Okay. Thank you for reading. Welcome, Ged, Kelly. Yvonne Boischer, good morning, Action Johnny. Watching live here from Germany. Done sharing. Do not forget, gali, like and share ang aton nga Facebook Live, Inday Blaza, good morning. Kag are, ipahabol ko na lagid mga ka-action. JV Ning Busaing. JV Ning Busaing. Good morning, ARB, Action Radio Bacolod. Good morning sa akon utod nga si Lando. Okay, Busaing. Kag sa pamilya Busaing sa may Sipalay, gatambiyaw sining Busaing from Titay Zamboanga, Sibugay. Thank you, magabalik na kita mga ka-action. Thank you, Ged. Pamati ang lamon ginasandigan, tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo. Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:30 na sang aga! Good morning, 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 good morning! Buktaw na kamo dira mga kaaksyon, dakpa ng balde, habon, kabo, kag maligo! Gani sa mga tao dira kami ara sa kaladuan nga importante sa bunga aga. Bugtaw na kamo dira, nugay na kamo dira, balik sa katre kay man basi baw. Maburawan na naman kamo dira. Kag sa ulihi magaresulta sa basulanay. Well, mga kaaksyon na subong nga aga para ihatag sa ato na pinakauli diri nga sitwasyon or balita sa syudad sa Bacolod kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Makaupod naton si Aksyon Brian Morden. Good morning, Aksyon Brian. Morning, Action Red. Sa aton si Matag Palamati, masulo sa naaw ang aton sidlangan. Wow. Sini nga aga, ara naga butlak ang adlaw. Wow. Swerte ka maayogit. Kag mabatyagan ginaton nga mainit-init gini nga Domingo. Kahit ang palibot sang Negros kag Bacolod daw hawan-hawan, Action Red. Mhm. Wagid sang sablag daw kung sa mga tao pa daw kompleto bakuna. Wow. No? Kondisyon. Bastante sa tuslok. Bastante sa tuslok, wala tungo. Kung isa may sintro pa. Oo, Wow. tapos na. Daw mayogid ang sitwasyon subong. Pero tayo muna, no? Ang panahon din na tumapaktan kay galiwat-liwat mo, no? Mhm. So, sa mga gusto magpaninda, no? Ati, wagid problema. Mhm. Dala lang, face mask da, yung facial nyo dira. Correct. Muna importante, kung may alcohol kada itamid-tamid sa kilid mo, pwede man. Mhm. Para sigurado kag ang distansya gid sa isig kapariho. Correct. Ed. Oo, may man kamo likaw kung anong personalidad nila, likaw lang sa virus. Mhm. Although nga mayong record subong sang Bacolod, Action Red mo. Gani man nakita ko to do wala na gid ba may nagsulod no? Isa-isa. lang. Isa. Oo. Okay. Today kabay pa nga zero na gid. Kabay patani no. Abi hasta abi dason nga mga away na gid abi ipadayonon tani abi do ka nami no mga Yes. no. Nablang magabot sa kwan, nagabot sa Disyembre abi. Dungan tatatanan bi tapos di maghimo bi aktibidad si Mayor Bing abi. Mhm. O gwa kamo tanan sa inyo puluyan. Kadto kamo sa new government center, dala nyo face mask nyo. Mhm. Tapos fireworks kita kag dululungan kita maghukas sida kag ihaboy sa basurahan no. No kanami no. Do ka nami tani ano po galing kiti do. Do lang alam pag rock super. Ina mga pangamuyo lang na aton bla no. Sina. Oo. Tapos may misa ya, 5 ka pare ya mamisa ya. Mm. Tapos kada isa ka pare, isa ka oras ba o 5 ka oras tiner mo to no. Sundan dayon sa mass wedding. Mas pwede. Kaya ti Pebrero lapit na lang sa tuig, di ba? Oo, tapos ayuda dayo no. Mang text si Madam Teo. Sikat naman eh. Diyos me. Pagaling kita Action Brian, ito mga tabo to nagligad, bala nga mga drivers to. I guess siguro, ang gina-question to bala nga, paano sila nakakadto? Kaya wala man sa transportasyon, no? Atong sa alas 2 ang hapo aga. O aga to, di ba? Wala man sa transportasyon, para sila nakakadto to sa may Bacolod Government Center, no? Ano iban madyagan kung iban daw naghalalimaw na bla no. May nagagwa pa to gani nga balita kasi kuno basi sabotahe bala wala kita kabalo sang madalom didto nga rason eh. Yan ang makapanugid sa to ang nagkalaladto to kung ano ginsakyan nila. Mhm. Oo, kag kung sinoong nagpang recruit sila. Gani man.
I guess amo to nga Chimpo Action Bray, ginapatuman ang home quarantine pass eh. Gani, oo, ka-stricto to mo. Mm. Pero kibot kita, tutos na tanan. Ganun kahit sa mo man to nga panahon, gutom ang tao, bla. Gani. Pangita, gidya sang pagkaon nga idulot sa lamisa. Tanan-tanan, gin-grab nilang opportunity, sa basi pa lang. Mm. No, muna, bla, abot dito, gali may mga evaluation pa man, gina-check ka man, kung kuan ka bala, nang tawag sina, ng kapabol ka abi magbaton sini. Mm. Or kinanglan mo gid bla ini or base imo gusto mo lang idugang sa kayamanan mo no bla di mo to natabo forte mo Gani man. so duwagin man to nagdamo ang pasalamat na duwagin man to nagdamo si COVID-19 no Mhm. nagdamo-damo lang to ya sa tong nagpang swab test to bla sang damo-damo to nga daw sobra 4 mil to Aha. ang ano to mo to daw damo-damo gid pero after sa todo nag-amat-amat gyud man subside no Mhm. amo na ka nagligal adlaw duha kahapon na nagwa isa Mhm. ani subong mayara na 0.5 way guro no Why? Kung mag 0.5, basi siguro ko na half lang bala nga tao tapos half alien. dilawag man na aton pero ang pangamuyo ta puwerte gid action red no Yes, geda. Kagkabay tani mga tao man diri sa Bacolod, bagog yun man. Kag the rest man sa probinsya sang Negros Occidental, no. Ina bala bag-isa kun ano ginapatuman sa mga opisyalis ta sundon ta bala. sa probinsya kahapon 38 Mm. di kon sumasumahon mo probinsya ti kada ko dako lapad-lapad Aha. tang tabi kada banwa bi mera isa Mhm. dito ka okay na gid no gamo nang result no Mhm. Pero galing kiti dako gid man ni action bra yung bulig sang mass testing eh. oo Ina dito bala na point out mo kung sinong positibo da tapos na isolate mo siya na quarantine kumpara sa wala sa mga mass testing no. oh yes correct gina action red no damo gid nagkalakitan la Mhm. ting iban way gid kabatsyag mo asymptomatic sila Mhm. di mali man na nila nga may virus sila pero pwede sila yakalaton sa mas vulnerable pagid nga tawo Na. inang mas ka inablang may nag-exister nga balatian nga dito siya pagtapik ito sa piyak amo tong delikado Na. amo sinabi no anyways di ka tahom kay kanami sa result and kabay pa nga tulo tayo yun naging action red no Mhm. kaya para kulo kampante na kita subong lamakitaan ko makulod subong no ka normal na lagi sa sitwasyon gani man mo Mhm. ang hindi normal din nga muna nakamaskara kita Oo. nabi Padayon gyapon eh. New normal na kuno ang balila eh. yung normal amo nang hindi nang normal pero ang transportation ang pagsinalayo sang tawo normal na katama no Yes. ang tabong sa nawong nagid ang medyo diferensya di Mhm. may mga malls kita diri nga naga stricto gihapon may ara sang like gaysa no diri sa main sa may gays ano na downtown Mhm. ang bukas na dalom lang gid mo no way isang second floor one man fourth floor Mhm. kuno daw page hindi kuno daw tayo yun kuno na kay para renovation inagali okay di ba may mag-os las tabok na Mhm. kasi magabukas na plakadlaw ang sapiak i-renovate naman so daw amat-amat na lang bala no Oo, dira gali dampi sa may lapit sa may Central Market sa main ginila. sa main nila dira oo amo man ang bati-bati ko sa mga barker da sa Guano Mhm. dira kay palo parking gitong gisa daga singgit-singgit ta magsugay da muna bla Gamay lang nga parking action bray. Tapos pag atras mo, ati Oh, ka, di- gusto- 5 na. Isa ni bla luway matali sila no pero no ka ilinit man gis abla no Oo. pag abot mo yawan ka pangita parkingan why gid may gabulig sa imo Pagkatapos sinabalang, ikaw malang nagtingwa, nagpabuligan ka o galingon mo nga makaatras, kag makaliko, baw, 5 na dahil. akong gisa way man ko gahatag man kay siguro unfair naman sa iban bla Gani man. ang 5 ihatag ko na sa galingon kung ayawan ko ya bulubalikid wala kag tuo Nan. amo sina kang inablang nakairitar yung isa nga gamay man lang ng 5 ka pesos no ano gitabi no Yes, bubulig na sila. Pero galing- kabulig sila pero gisa daw kairitar kay nga inang pagabot mo da yawan ka pagita parkingan Mhm. wala may gabulig sa imo pero kung pakita nila nga nakaparking ka na Mm. and bantayan ka na pagwa nila dlagas na yun kari na sa magwa na ni amo na yung pag atras kag gisay na blang ka talaka action red no I'm sorry Yes, yes, no yes. prangka lang kita ka tao Mm.
nag-driver kita gani kay ti kabalo kita mag-atras abante. Tapos ara man sa sag bisa do maalang-alang ka pa kay sala pang ilang nga sinyas buhay ni sila kaagi training enforcer sila mo. Gani. Oo, sila mo na. So pasensya lang gid mga utod ta no. Pero ti amo na kung isa daw badyaw man sila. Kaya ti pahapos na lang gid sa pangabuhi action red. No? So galing kiti kuha na amo nang ilagid diri guro nga trabaho sa kalibutan. Intindihon ta na lang na sila, no? Intindihon ta na lang gid. Palibot na subong temo na ambal tulo tawhay Domingo, although nga balik sa normal ang sitwasyon kay way naman sang sulo-sirado sa merkado. Mga malls nato niya ti abre na gid man may mga diferensya lang ang mga hours abi ko anong oras. Temo na ang sitwasyon sang palibot subong, no? Ang namin mo to party COVID nga dapat mag-ugyon kita ti miara gid jak sa way ga ugyon Correct. Ligad to, kita mo sa art district to. Oo. Pero titong ilang iwal-iwal sang buli ganito. Pag-mention na ito bala Action Bryce ang art district to, mga pilalang kadlaw na kaligad, dari sa aton na tabo man. Ano muno to man to? Di ba gimuno ta to? Alaplaags la. Do 15 gito sa lakbilog. Grabe no, grabe ganin no. Isa-isa gito sa gabi nga mo to mo. Ara man dang Caribbean na ano to sina? Wagi ko bikas lod da mo sa may Golden Field na bla nga resort da. Oo. Di ka ba to niya party-party sa kabataan. Dugalibog man ulo to bla sa mga tagiya nga ini. Gani. Amon ning binentayanay naton pero baton pas lang yapon way man hindi man guro pwede nga wala balo no. Kabalo gina sila ya. Kabalo gina sila. Base ano. Base ka kamot kita lang nga kabudlay sang bungol nga gapabungol hindi bungol nga gapabungol kay bungol gina tuod niya. Gani. Ang hindi bulag nga pabulag-bulag bla. Nan. Halala plaag dis lawa. Kaya mo may lang gani kay may consideration pa ning city ta. Ginapatawad pa sila, ginapabukas pagyapon pero ti amo na dapat hindi na pagsuliton pa. Correct. Kung mga natabo ni sa Davao ni ati pasensyaanay na lang ni. Gani man dun dito na disgrasya pang masuhon pa na ilang. Nan. ang sadya tag sa dali sa Cebu no. Pagbukas to bla sa isa ka sa patusan to bla. Ano to man hindi galito Adidas si Adidas. Oo. May mga kwan pa to ng underarm to, no? Underarm. Katunto mo na siya nag-imo-imo sapatos. Amo gindag sa pero base joke na lang to guro sa Facebook guro. Gani. Pero man. mga original gito guro ano sa Cebu to gindag sa man to mo. Grabing tao no. Ti amo na guro gaw. Adidas. Adidas. Ang underarm na dudugay na ginaya kita ko na may display kanina mo. Ang Adidas do bugol ko to kita. Ama ko mo grabe gid kanlaw ko lang may mga tao no. Ano na lang madumduman bala ho. Pero sa una Action Brian, guro mga way back mga 6 years to 7 years ago, may baligya mo na di sa Bacolod sa una. Guro mga 10 years ago pagigani siguro May haragin man. Sa aton diya Mike. Pangalan gid nga Mike. Tapos ang sapatos na ginambal mo gina nga Adidas, tatlo lang na mo kalinya do pyramid na siya. Oo, muna siya do ka slash abe. Oo muna ang ila to ya nasubrahan 5 kabilog gid. Parte nga may siya no. Grabe. Para hindi lang gid makasuhan non dali man. Ano mo gina? Duman ko ng mic mo, ang mic ang ilang assign ko ni mic na check, mo ba? Oo. Ang ilang may titi-titi sa ito nga abla. Daw half moon. Amo gina. Kasadya mo ni no. Oo, kung makasuksok ka na matabunan lang titi-titi niya, daw mic man Sige, oy kagapon sa hapon, may bangkay na sapwan sa Barangay Mansilingan, no? Sa boundary sang Mansilingan kag Vista Alegre. Ginlubong to no hublas may putos ang ulo do brutal nga pagpatay bla so check nato ni kay way pa ni identity kagabi maybe this today may simara na ang police station number 7 ano kun ano ato no kan sino ato nga nakalambo to siya sa may maligwin nga lugar kaya daw hindi naman masudlan kasalakyan to kundi Carabao lang. Pero Action Bray mga pila ang pag-idaron sinisang biktima.
Hindi na siya makakuan pa, identify mayo kay under na sa decomposition action red. Okay. Medyo nag-aalis nga naging siya tudo. Dugay na gid gali na. Mga 2 ka semana na kuno more Wow. or less. So, damo na. Actually nakitaan siya matapos nga malapakan sang Carabao ang ina nga lugar kay humok. Kapag lapak niya ang Carabao do nagbulahog bla. Kali kay buho galito kag tawo to sulod. Bao. Amo sina. No? So check nato ni karon sa police station number 7 kung may identity na ni anong sahi sa pagpatay sini nga ang ginpatay ini siya, no? Kag taga-diin siya basi may ara na may nadula da nga pamilya. Nga way ka pauli sa inyo, check nyo sa barangay Mansilingan basi may masapuan pa man ka. Magaling kay gaublas abi. Di ano bing basi may mga tattoo ato or ano mga pursing dabi nga sitwasyon. O may mga gamit, sabi nga nagkalabilay na action bray, no? Like mga wallet niya, or mga sandal, abi, or bayo. Yes, amo na action red ang aton nga follow up karon kay kagapon do way pagid dugang information ang kwan ang station 7. Halong man sa mga utod tano kasako tumbahanay subong sa mga tubo lang nga truck. Sa Valladolid to na tumba to nangligan gabi do damo gito gindalahig yang mga salakyan. Wasak ito mga pila ka tons to nga tubo. Di naglupok tong rueda sa salakyan niya, ti may patay gito isya babayi. Kahapon man sang kasisidmon may truck man to na tumba sa Kabankalan, tubo man. Ang karga. Check man to karang follow up naton kay may mga nagkaladalahig man to nga mga salakyan man. Overloaded garo katama ini nga mga salakyan nga ini. Kaya nga nagataralambling yes dalan niya or hindi man isa kapadasig dalagan kiti grabe bugas dalan nila. O basig bara sululubruhan sobra ang karga tiya mo nang nagbigay bla ang mga ruweda nila action red, ano? Ang inisini nga mga sitwasyon action bray do na remember ko bala tong isa ka truck man sa tubo nga doon na tumbahan ito balag isa ka auto nga patay gitong bilog nga pamilya. Dito sa Abuanan. Pakatula Carlota. Pakatula Carlota, kwanto nga salakyan mo mga gagmay ni Bla, Gagmay, mga Dawigo Toguro or Ion, dabos na ko. Dumamo na, sa kahit lulo to nga drive, mga apoya to. Mga upo dyan, muna ti ubos gito sila, no? Di, amo na, halong-halong gid sa mga driver, madaguro ka gano'n, mga responsable man, kita nila nga daw sululubra na da sa inyo sining inang tawag sa naganing kaha. Iba nabi, ara nabi ang kaha, tupong-tupong na, pasubrahan pagid nga daw pariyo man kalaba sa kaha, Manila blang pataas. Amo na, Oo. Pag tulog takilid, kabalo nagis lang aton nga karsada, action red yan, hindi ni planado mo. May gatakilid ni, may kung ano na lang. Di kung taas pagkarga mo na sa kaha mo, di pag takilid sa ihabyo, gano'n di tumbling gano'n. Correct. Di kung di rin na matabok rin sa Bacolod, palayo lang, sa pagkadamo sa lakyan, di ara ka na sa mga traffic area, abiho. Di ano na lang nakaroon, no? Dapat na mo din pan-check naman sa HPG na ton. Oo, sa una, di ba ginakilo ni Isla? Doon ginakilo ni isang una Di subong duway naman ang kiluhan na sa may circumferential, kundi talalakos naman, takos naman Amo na mo nagkisa ko madula balati ang tao masiling man ang mga driver siguro ang dumala man sa ila ngati makalusot pa lang tanig wala namang kilo-kilo man wala kilo. Ang kilo guro do dito na lang sa mga kwan, sa mga sentral na lang siguro base. Di subong nga mo na kahapon gani na labyan ko na sa may atubang sang Nokpok compound Black Red. May kargado sa tubuman nga truck halin sa Dagor Granada or Alangilan. Pakadto di sa Lopez area ho. At sobrahan kataas. Imagine mo nga ang tubo niya nagsalalangit sa kurente linya nga nagatabok das dalan. At iyawan sa atras abante, di man to basta-basta nga sa kaon mo to kay base ibla live ato. Live wire Oo, disgrasya gid or ya ka kung mautod to yato ka mga telecommunication abi company abi mga internet ato or linya sang telepono kundi hassle gid ka tama obra mo. Gasulubra abing karga so nagkausa sa action red sang tuman kalawig nga traffic da kahapon mga alas 3 guro. Alin sa Nokpo da pakadto gito sa may palikuan sa Stefania Scala da. Hasta pa gito sa unhan sa simbahan gini da church da. O sang inang Iglesia ni Cristo da. Sa may Villeta. Oo, dira baos ni kulwig-lawig ang yang traffic. Kung kiti mo na sumampang tubo is babaw. Do 3-4 malang gani ka tubo to nagsangit. Pero amo na hindi siya rin katras man kay
May May nagdulog salakyan. muli ya. Oh, may salakyan sa likod niya. Islakyan sa likod kag sinundanay na sila lingkod ti disgrasya gid. Amo na ang resulta kun nablang gapagusto kay mo kakarga way mo gigina-tansya bala. So na. Kamara ang sitwasyon karon sa mga sa palibot ni sa Bacolod Tawhay Domingo abi. Pwede man ka simba, distansya lang, protocol lang para sigurado. Sa patrol, Action Brian Moore report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Brian Borden, sa pinakauli diri nga balita sa syudad sa Bacolod kag Bilog Negros Occidental. Ari pahabol ko lang mga kaaksyon kati nagkomento diri sa aton nga Facebook Live. Hi sa kay Lorraine Rose Bacolina Baloyo. Good morning watching from Kuwait. Patamyaw ko lang dira sa may San Enrique. Bacolina family Custodio sa Maao kag Bindol sa Hinigaran Baloyo in Ilog. Madamo nga salamat Action Red. Good morning Vanessa M. Mayo. Ginatamyaw ko man dira ang nagapamati nga akong pamilya, Mayo family, Vanessa. Alex Monteza with Action Red Arangkada. Okay, thank you so much sa pagpamati. Alex Monteza. And have a blessed Sunday to everyone. Okay. Wala na kuno siyang agwa di pataranta. Miriam Vilya sa Binoman. Good morning Action Johnny watching live diri sa Alangilan. Good morning sa akon nga pamilya, Binoman family. Basi bata yan si Jeno or sa Concentrex no, Binoman. Madamo ka salamat sa pagpamati. Kag yes, James Gumban, tabunin niyo. Okay. Madamo ka salamat sa pagpamati. Lera In Rose Bacolina Baloyo. Good morning po. Mapatamyaw lang ko sa akon mga utod kag Iloy San Enrique, si Rene Bacolina. Kag mga pamilya, mga Custodio sa Maaw, Bendol, Hinigaran. Kag mga Baloyo sa Ilog. Madamo iga salamat. Sir, keep safe as all and God bless from Kuwait. Cory Vidaha, good morning. Ian Poblacion, Rafi Bantileng, Heaven morning. Alvin Carl, good morning watching from Isabela. Uy, madamo-damo sa nagkomento subog sa aton nga Facebook Live, no? So anyway, don't forget mga ka-aksyon, like and share ang aton nga Facebook Live. Kay pag tamyaw naton, tubtob sa aton masarangan, Ian Poblacion, yun. Well, mga kaaksyon, iyari na subong ang aton mga jokes para sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Eksena sa clearing operation, nagreklamo ang team leader nga si Johnny Tango kaysang aga lang sila nag-clearing operation. Pagbalik nila siyang hapon, amuman sa gihapon ang sitwasyon. Naghambal si Johnny. Wow na wow! Sang aga lang kami din nag-clearing, tapos pagbalik naman sa hapon ni Ho, ari man gihapon ang mga lamesa sa gwa. Pasinsagid mo si Johnny. Ano abi kay kadamo siyang amon mga customer subong Kariga kulang kami daan sa lugar sa sulod sang balay. Ti anong labot namon kung magdamo ng customer nyo? Kay hindi gani pwede diri sa gwa, kay krasada ni siya, tig-aged. Johnny, boss Johnny, tungod kay damo nga nagsulod diri sa amo no, nag-branch out kami Amo naging pagwa na mo ng lamisa kag ang amo diri mga pulungkuan no. Kag isa pa, Sir Johnny, hindi ko sila pwede matingob sa sulod balay. Dapat bala nga i-practice ang insakto nga physical distancing. Ay tuod gali, no? Mahay! Daktila naman!
Thank you so much, Rolando dira sa Barangay Bata. Amo ng problema, no? Basta kung mag-clearing operation, iba si rason naman ibala ang physical distancing, no? Kaya hindi bala matingob sa sulod sang balay, dapat magwa gidjay, no? Eksena sa clearing operation sa gihapon. Kinapoy ang grupo ni Johnny Tango sa pagpanghawan sang mga illegal structure. Sa ulihi, nagmando si Johnny na magpahuway anay. Break time! Break time! Break time! Break time! Mayo man na Sir Johnny kay hindi nagid magwanta ang init subong. Kag isa pa, daw kakapoy nagid ya. Gani man Sir Johnny, kakapoy pangguba sa mga dingding nga nagalapaw sila nga lute. Tapos kami tanan na daan na Sir Johnny ya. Wala pa kami makapamahaw. Okay. Mapahuway kita anay kay sa pihak naman kita nga purok karon masaylo sa hapon. Okay Sir Johnny Mangita kita anay sa karinderya nga maimna naton sang soft drink, tubig kag aton makan-ana. Ang problema Sir Johnny kay tanan na clearing na naton. Kag wala na kita sa kadtuan di. Ano? Naubos ginaton sila clearing? Oo Sir Johnny, tani antes naton sila gin-clearing, nagpamahaw kita anay kag nag-inom sang soft drink kag tubig. Tani, no? Ha. Thank you so much, Lucy, dira sa Barangay Estefania, sa pagpadala sa imong nga joke. Tsakto man, no? Tani, antes sila nag-clearing, namahaw sila na tani-anay, naginom tubig kag soft drinks. Kaya para pagtapos clearing, o pagtapos nila kaon, proceed sila sa clearing. Galikit mo man na gyapon, uhawon man sila gyapon. Oy mga kaksyon, do not forget ang aton dira nga mga struktura bala ba sinaglapaw na naman kita because of COVID-19. Remember tagid nga magabalik bala ang natawag naton nga clearing operation. Isa ka adlaw, gulpi lang nga nagmaoy si Johnny sa tunga sang clearing operation. Mamaoy ko subong! Mamaoy ko subong! Mamaoy ko subong! Mamaoy ko! Sir, good morning. Nga nagreklamo ka sa amon clearing operation, how? Hindi ka pabor sa plano ka gobyerno? Wala ko nagamaoy sa clearing operation nyo, boss. Ti naman nga gamaoy ka. Sa ano nga rason? Ang ginamaoy ko, kay hindi ko pagpautangon sang turko. Ano? Hindi ka pautangon sang turko? Oo, boss. Di ko siya pautangon kay wala pa siya bayad. Wala pa abot COVID-19 sa Pilipinas. Wala pa siya first payment niya sa iya muskitero, rice cooker, kas nga 1,000. Kami pirdiya himo niya, wa gid siya bayad-bayad niya. Mag-amo na iya, sir. Gwa na ko da iya. Inyo ni ay personal. Thank you so much, Maricel. Dira sa Barangay Banago sa imo dira nga joke. Dira sa may Riverside, no? Yes, Riverside. Thank you so much. Correct. Eksena sa isa ka purok nga na lockdown. Hindi pagpasudlo ni Rugo. Ang Rugo nga isa ka barangay tanod si Johnny Tango. Sa ano ba lang rason? Hip, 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 hip. Di ka makadto, Johnny. Siyempre, mapauli ko sa amon yung balay, ino. Lima na ko iya kaadlaw nga wala makapauli sa amon balay.
Hindi ka na makapauli sa inyo. Kag isa pa, naka-lockdown ang purok nyo. Hindi pwede. Balay namon, tapos hindi ko yakapuli, ya? Hindi gani pwede. Tig-agid. Tino matabo sa asawa ko to, ya? Sino mabuhi sa iya? Ha? Sino mabuhi sa iya? Hindi ka na makapauli gani sa inyo. Kaya hambal niya, bulag na kamo. Kag dito ka na si kirida mo. Kag ako na subong ang nagabuhi sa iya. Kag ang balay nyo, amo na subong. Amo na nagid na iya. Kag wala ka man to gani inamutan biskan isa ka halublak so. Mahay. Thank you so much, Justin, dira sa may barangay Tanguba, syudad sang Bacolod. Well, mga ka-action, kung mo dira may mga jokes, i-PM nyo lang ko, pag-itaon nyo, Red Salgado, or i-PM nyo diri sa page sang Action Radio Bacolod. Madamo nga salamat sa inyo nga pamati kag pag-view sa atong Facebook Live, Johnny Tango Rides Again. Pahabol ang hi sa kay May Mendelabar, and also good morning sa kay Alex Montesa and Dudes Dalida. Sa kay daw din gali dakila mayong aga kag madamo nga salamat sa pagpamati, and Ronnie, thank you so much. Well, mga ka-action, ini si Action Red Salgado. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,